Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:42. Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika-3 adlaw sa bulan sang Setyembre tuig 2021, September 3, 2021, mga kaaksyon. Liwat kita nga magainop na naya. Upo na nga ito sining mga action reporters plus ang mga balita nasyonal kagang mga issues lokal kag nasyonal tirahon ta ini karon pag makatime kita sa aton sining nga pangalagad. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Kabayon ta nga okslang kita sining mga inoras sa mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabaranggayan. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Tutok lang diri sa aton sining balitaan sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Welcome diri sa aton sining palatuntunan kalakip man sa mga kaaksyon ta sa oriental side sang probinsya sang Oriental Negros. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon nga ginapabotang pagpangamusta sa mga kaaksyon ta sa isla sang Iloilo, sa Guimaras, Iloilo City kag Iloilo Province, sa Aklan kag sa Rojas, sa Antique. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Welcome diri sa
inyo sining palatuntunan liwat kitang magainop danay tubtob kita sa takna launa imedya sa kinanda na kuang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Mag-ainop na kita mga kaaksyon na anong mga balita sa sining pagpangalagad ta sa inyo sining palatuntunan sa Kapitolyo Provincial. Standby dugay-dugay gabalita ni Aksyon na Eden Aboso. Ini may kangtanan sa Yolanda Housing sa syudad sang Sagay wala gin-abandona suno sa LGUs. Wala gin-abandona, gin-pabayaan ka mga tao. Samtang sa Bacolod City Government Center naman gabalita ni Aksyon Art Tayhopon kaso sang pinatyanay sa Bacolod wala pa sang direktiba o direktang epekto sa mga negosyante suno kay MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon. Samtang sa BCPO naman gabalita ni Aksyon na Eric Magbanwa, droga kag utang isa sa mga ginalantaw motibo sang Police Station 1 sa pagpatay sang isa ka persona nga ginutdan ulo nga ang bangkay nakita sa Barangay 38. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman gabalita ni Aksyon na Brian Morden. Ini may kangtanan sa amay nga nakapatay sang anak sa Banwa sang Morsya iga-release na apang magapangatubang sang kaso nga illegal possession of firearms. Kag babayi pilason sa aksidente sa Banwa sang San Enrique. Sa patrol nga balita naman mga kaaksyon simbahan ginapabilin ang 30% nga sitting capacity kag nagapatigayon sang live streaming mass. Kag isa ka lalaki na sa puan patay sa sulod sang isa ka beach resort sa Barangay Punta Taytay nagapati bangod sa balatian ang ginkamatay sang biktima. Maki-update ta karon sa ato sining balita sa patrol. We have Aksyon Eden Aboso. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib. Ini may kangtanan sa mga market vendors target nga vaccination o kung target sang vaccination team nga mabakunahan City Health na magapamtang sang vaccination site mismo sa Cadiz City Public Market subong nga adlaw. Samtang sa balita nasyonal, balita nasyonal, legalization sang virtual wedding gintalakay na sa Kamara. Puwerte, no? Ambot ko masugot maning iban, ti kung ma-virtual ka, okay man akon sa abroad. Pero kung nari man lang sa tupad mo balay nga ma-virtual ka gidabi. Kaya ang kasal isagrado, kinanglan gid nga magkaupod kamo nga duha sa kalipay kag kasakit, pero kung virtual yan nano man lang ng pulos na nga layo ay kamo, kasado kamo, ay nano, pwede na Aksyon Oliver. Virtual kasal, pwede lang na. Ay nano, binuang klase sang ay, huogid. 42 ka mga ospital sa Metro Manila, critical na suno sa DOH. Kag kalakip man UP kag DLSU lang de La Salle University ni nagnubo kuno sa ranking sang World Universities.
Kag Department of Energy ginpasiguro nga wala sang power interruption sa 2022 elections. Aksyon Rex Cantong kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa ngaton sa naging pang headlines, mabatian sa dinigid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, ilike lang kag i-share ang aton sa Facebook page sa Aksyon no Radyo Bacolod, ang Aksyon na BBB. I-like lang kag i-share. Kag ti padala lang inyo sa nga mga mensahe, pero jotay lang. Oh, kaya iban sulit-sulit nga panamyaw. Iba naman da, tamiyawan yung mandang iba ninyo nga mga kilala. Way naging kamo kilala? Ay, sulit-sulit nga, sulit-sulit. Ay, puwerte. Sige karon dugay-dugay mga kakson Atagan tanay talupangod ang inyo sila nga mga mensahe. Kag sa mga kakson tabaya www.aksonradiobacolod.com.ph. Kag sa mga YouTubers naton, welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kakson, kaya rin ang resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Biyernes, September 3, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang STL sa sining adlaw 12-28. Liwat resulta 12-28. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos. Sige, manamyaw tanay sa mga kaksyon ta. May lang pamate sa kay Madam Sosette Alunan. No? Okay, kag kalakip man mga kaksyon sa kay Boy Jolingo. May lang pamate Boy Jolingo. No? Ayos. Niel Brian Balues, salamat kid. Sosette Alunan, thank you so much. Rolser Labadia. Thank you so much, Rosel Labadia. No? Kay Ichinosyo, may lang pamate, Ichinosyo, kay Inday Winnie Puntino Tanate. May lang pamate, Inday Winnie Puntino Tanate dra sa Barangay Estefania. Kamusta Inday Winnie? Bawdo kadugay na gid, no? Kadugay na nga dinag-on nga wala kita kakinitanay. Anyway, thank you gid Inday Winnie. Noel Amar, thank you so much. Good, Madam Virginia San Antonio Alpenda, George Gargasiran, Jenny Sulgon, Atia Kimeriman, Rodel Onong Bitsoso, Martin Gonzales, kay Emily Siason, Franklin Tilihillo, kay Jolly Militado, Patrimonio, kay Borges Asa, no? Kay Borges Asa, Arnel Po Disamparado, kag Noel Hitsanova, may lang pag-monitor. Salamat gida. And kay Bis John Piliones, salamat kid Bis John Piliones, kay Niepes A. Jasmine, Homa Lumina, may lang pamati. Paklibar Marvin, kag Cresalin Garcia, salamat gid. And sa kay Bong Vilborges Jr., salamat kid Bong. Kay Hil Javier, Rene Kasaklang, Tomas Bronyola, may lang monitora. And sa kay Emily Siason, Franklin Tilujillo, kay sa iban pa naton nga mga tagpalamati, kay Maria Ilesa Gawan, may lang pagpamatig monitor dra sa Proc Green Hills, Barangay Antipolo, Bagos City, Antipuluan. Proc Green Hills, Barangay Antipuluan, Bagos City, si Maria Ilesa Gawan. No? Salamat gid, no? Thank you gid, nagpaload gid si Madam Virginia San Antonio Olpendaho para maka-FB siya. Ay, pretty salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Ana Sinoro, Jocelyn, may lang pagpamati, Lia Younger Esquivel from Talisay. Thank you so much, Lia. Sa kay Hil Javier,
And Alex Montesa, may lang pamati. Noel Amar, thank you so much. Good, Mr. Millie Uligo. And Madam Elizabeth Malaka Gamala. And Neil Brian Balues. Sakay Sugar Spices Alba Honeybee. May lang pamati Sugar Spices. Idlaw man taba. Do bago ka lang ka butwa man, Madam Sugar Spices Alba Honeybee. Sige. Thank you, good madam. George Gargasira narat naman, no? Si okay, daligid lang, no? Kay kadamo sang mensahe sang iba, no? Jane Isolgo nara naman, si Atia Kim Riman nara naman, no? Susetalunan, salamat gid madam Susetalunan. Rofino Era Gabino, thank you so much gid. Dira sa Handumanan. Gabinyo ni sir Rofino Era Gabinio from Barangay Handumanan. Franklin Tilihio, may lang pag-monitor. And Rex Abiner from Barangay Mambulak, Silay City. Salamat, gid. Jo Marie Oxida, thank you so much, gid. Elvira Hilugo, tamyaw ko taga Villa Mercedes Singkang Airport, watching from Charito Heights. Okay, thank you so much, Madam Elvira Hilugo, no? Midalin Mary Faz o Zafirem, no? Midalin. Mayungod to Aksyon Rex, tamiyaw ko lang ako nanay. Kagbata nga si Jansin Barangco sa Purok Milindes, Barangay Antipulo, Pontevedra. Salamat gida. And Paklibar Marvin, gamonitora sa Barangay Talakdan. And Homalumina, ara naman siya, kag Jovisian, salamat gid Jovisian, no? Ang iban sa na kuha na tuguro na sapawan sa ibabaw nga portion, no? Ayos, Christine Minies Villalobos from Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid Christine, no? Ayos. Rolser Labadia, salamat gid Rolser Labadia, no? Okay. Thank you, gid. Si Pininggali, thank you, gid, Rofino Era Gabinio, no? Sige, sige. Ashley Elizalde, may lang pagpamati. Ashley Elizalde, tamyaw lang si Dexter Bryan, Tintin halin sa kay Mama Tarsing sa Maaw. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon! Kasama ko ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:02 ang aton oras, 12:02 na mga kaaksyon. Isang breaking story ang Department of ang Food and Drugs Administration diri sa Pilipinas, ang FDA ang naka-approve nga gamiton for emergency use ang Moderna COVID-19 vaccine sa nagapangidaron 12 tubtob 17 anyos. Pwede na magamit ang Moderna COVID-19 vaccine sa 12 years old to 17 years old mga kakson. Ini confirm ni FDA Chief Eric Domingo matapos nga nag-apply ini duwa simanang nag-apply sa EUA amendments para nga maupod sa ang adolescents nga naga-edad 12 tubtob 17 anyos mga kakson. Tiginaprobahan na sang Food and Drugs Administration ang ining bagay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Pwede Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:05 na nga oras, karon dugay-dugay mangin kaupod ta si Congressman sang Tagig sa Pateros Tagig mga kaaksyon, Alan Peter Cayetano, karon lang dugay-dugay, no? But congratulations sa mga winner ta kagabi sa atong sining ginpatigayon nga pasada pa premyo panalo. Congrats sa mga duwata ka mga winners nga mga driver. Driver ini sila kagabi Sanday Ray Michael Tisor. Duma nagminsay si Michael Ray Tisor. I-claim lang ding prize mo sir diri sa station. Kung ikaw nalawagan ang ngalan mo kagabi, i-claim lang dire. Within sining adlaw pwede man ma-claim dire. May guard man kita diri maatipan sa imo, no? Sa kay Ray Michael Tisor sang Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Congratulations, ikaw ang winner ta sa pasada pa premyo panalo, 500 pesos ang dagon mo sini sir, no?
Kag congressman sa kay Jovan Hespini. Jovan Hespini, taga Barangay Handumanan, Bacolod City. Congratulations, Jovan Hespini. Palihog tay claiman dre ang imo sininga premyo. Pwede mag-claim dre. Ari di sa guard. Kadtoy lang ninyo. Sa kay Ray Michael Tisor kag Jovan Hespini. Palihog lang i-claim ang inyo sininga prize. Thank you so much, Giden. Congratulations! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan ka na yung balita ni Aksyon na Eden Aboso sa patrol ini may kangtanan sa simbahan ginapabilin ang 30% nga seating capacity kag nagapatigayo na sang live streaming mas mga kaaksyon. No? Amay lantaon to na yabiyo, amay isang nasapuan patay sa Alcalabit sining aga nagapating nga bangod sa balatian nga ti amonigin kamatyan sang iya sining nga bata, no? Kadto antang balita ni Aksyon Eden Aboso sa patrol. Sa detalye sining balita, Aksyon Eden. Aksyon na Rex, nagpabilin sa 30% seating capacity ang mga simbahan sa paghalad sang Santos nga misa kada adlaw kag ginaupdan man sa pagpatigayon sang live streaming pinaagi sa Facebook. Sulod kay Father Henry Donasco, Director ng Commission on Liturgy sang Diocese of Bacolod, sa idalam Aksyon Rex ang General Community Quarantine status ginapanugutan kung tani ang 50% seating capacity apang ginpili nila nga panubuan ang kapasidad sa makasulod sa mga sumilimba agod mapasiguro nga hindi mangin rason sa paglaptaman sang COVID-19. Dugang pa ni Donasco, kada adlaw may physical mass kada alas 7 sang aga kag gina-live stream sa Facebook. Sunda naman sa alas 12:15 nga misa sa udto kag alas 5:15 sa hapon. Kada Domingo naman nga adlaw nagaumpisa sa alas 6 sang aga ang misa kag ginasundan kada isa ka oras kag tunga tubtob alas 7:30 sang gabi. Palayag ni Donasco sa mga sumilimba nga hindi pagkalipatan ang minimum health and safety protocol. Pamatinatan si Father Henry Donasco. Subong may aral na kita sa live streaming pang masses with video. Sa una, audio na to. Bali, ang live stream na to sa daily masses na to, alas 7 ng aga sa San Sebastian Cathedral. Tapos, ang 12:16 live stream siya, pero audio na siya. Sa radyo. Tapos sa Sunday naman, ang kina-live stream na to is sa San Sebastian Cathedral, alas 7 ng aga. Tapos ang 10:30 nga mas ni Bishop. Pero ano ni Aksyon Eden, may mass gid sila luwas sa live stream nila. Oh, dali lang kay nagkautod ning linya ni Aksyon Eden yaman. Do kadali man lang to sang balita yan kautod ning linya niya ano ni din siyang Aksyon Eden. Yes, Aksyon Rex. O ano ni luwas sa live stream nila may mas sila physical. Oh, may face-to-face gid ya. Oh, so bali gimadungan lang. either mamate ang tawo sa ila sining live feed dira kung din man sila misa sa Facebook dira, pwede man sila ka pamati kag kung kwanti bugos nga pamilya kag pwede man sila kakadto but 30% lang ang ila sining makomoda. Correct, Aksyon Rex, 30%. Okay. Sige. Kaya parehas ka sa dira sa katedral, Aksyon Rex, sa isa ka simbahan, sang wala pa pandemic, tulo na makapungko mo. Subong Ang tatlo pulungkuan, lang, ang Aksyon pulungkuan Rex. isa kaway. Ay, isa na mala ka, Aksyon Rex, isa ka laba na malang pulungkuan. Pulo na da. Tulo na sang una. Ti subong. Tatlo Lima na na lang. Tatlo? Oo. Buti ka lulayo sa antad nila ba? Oo. Tatlo sa ano isa. yun, Aksyon Tatlo. Rex? Tatlo sa isa kaway. Oo. Bali anom. Tatlo, Aksyon Rex. Kaya di lagba na sa katedral mo. Ang kuwan mo lang, ang pulungkuan. Oo. Hindi lang ko ka-sure kung left and right. Kung tatlo siya. Left and right, tatlo, gid Aksyon Rex. So bali anom kada isa kaway. Correct, oo. Sige.
Samtang Action Rex, ang kaina naman to, mga last 9:30, mga last 10, may nasapuan kaina sa Alcala Beach. Ti ginistorya ta ang iya sini nga amay nga si Jose Escarro nga nagapati siya nga napatay sa balatian ang iya sini nga bata nga si Ayan Escarro. Tag naglisensya lamang kuno ni kaina Action Rex mga alas 9:30 na maligo sa baybay apang ginkakibot na lang sang gintawag sa mga kaingod balay nga nasapwa na nga patay ang iya sini nga bata. Ti hambal ni Tatay Jose gin-check up yung parin damlag lang si Ayan sa doktor matapos ng gabatsyag bala sang pinot sa dughan. Rason nga ti suno sa amay gina-monitor ni kag ginatagaan pag may ginainom pa ni gani nga bulong Action Rex para sa iya sini nga korason. Di siya lang isa nagpaligo kay na to? Oo, nagpaligo sa Action Rex, may lisensya sa nga maligo. Sa Siya lang isa? Yes, Action Rex? Siya lang isa? Siya lang isa. Layo ang ila sa nga balay sa Alcala Beach da? Sa tubang lang Action Rex, sa tubang lang. Okay. Kagati, dira naman nagdako, kilala, naman ang gani, kilala. To siya gani, isang tanan Action Rex nga ra dito, tinakibot man sila sa natabo eh. Why pa sa kapaligo kay na-action din sa natabo ni? Wala pa Action Rex kay may ara na sang mga pila ka mga resident pila ka mga manugpaligo ganin kay jutay pa lang. Tapos ang cottage layo-layo gawa sa kundiin sa nasapuan. Pero what I mean kapaligo na siya or wala pa? Kapaligo na siya Action Rex. Kapaligo na siya meaning nagtakas siya kag nagrupong ko sa mga cottage sa muna nga daw atake siya. Hindi pa ma-confirm Action Rex yung hinatake gid siya kay initially nakita to may dugo ni siya mo. Pero dugo hindi tuga sa mga pilas kundi nga dugo halin sa baba ni bala sa mga action na nga kaon na nga amo na posible Action Rex nga rason man nga sang iya sini ginkapatay ti wala naman to duro pagamo pa ang pamilya pag nagambal na lang Action Rex nga kuana nga sa balatian yun ni wala man siya kabataan natural death Action Rex ang asawa. Natural death may pangabuhi ni? Gapo-dupo na siya Action Rex siya tatay sa una nga magpakisda subong nagadrive na sang tricycle. Okay. Yes, amo na Action Rex ang iyat nga tatay wala man ta sure kung pila ning edad sa iya bata pero mga 40 na kuno Action Rex ining si Ayan Escarro. Balita halin sa patrol ang ka-action nyo Aksyon Ida Naboso. Una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Ida Naboso. Balita gikan sa patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:15 na nga tunura sa mga ka-aksyon ta. Santon Plus Herbal Soap, no? Gusto niyo pampakinis, pampaputi sa ngaton matapos ang balita ni Aksyon Ida Naboso sa patrol kadtuan tang balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa kaso sang pinatsanay sa syudad sang Bacolod wala pa sang direktibang or wala sang direktang ipikto sa mga negosyante suno kay MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon. Garing kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Aksyon Rex pati si Frank Carbon ang Chief Executive Officer sang MBCCI ang nagtatabo sa mga pinatyanay diri sa Bacolod. Hindi pagid man maka-epekto ini sa ila sininga negosyo since nga
ang mga nagkalatumbat, hindi man ini amo ang mga nangin kagkuan customer sang kanan o kung sa mga negosyong amo ning masami nagakadto action ba kay sininya isolated din nga kaso although nga medyo ang malain lang kay di halimbawa sining latest gagin pugutan sa ulo sining daw ka lain ini nga kaso nga portigin ang kaakig nga ang victim gin updan pa sang ulo pero sulo sa iya duha na gali ka bulan action Rex kawai sila maghahatag bala sang financial akong gasoline allowance sa BCPO mas ginakabalak-an nila subong bangod nga nagalawig ang pagpatuman sang istriktong quarantine status sang Bacolod siring amo niya ang worry namon kung magsigisigi ni bangod nga ang mga street crimes o kung mga petty crimes mahimo nga dira na magka-epekto sa mga negosyo kung magdamo ang cases sa limbawa sa mga snatching kag hinuldapan na ilakit Galing ka hindi naman na rason nga kung why sila ginahatag nga gasolina sa kapulisan. Ang kapulisan tampabilin lang sa opisina nila. Gani pero ang ila punto sa next day mabulig sila liwat Bisan wala na yung support ang negosyante. Magiho managyapo ng pulis unless kung magtinamaran ng pulis depende niya sa pulis. Gani, depende na sa pulisya. Kung may bulig ang MBCCI, mas labing salamat kay makadugang pa na kung kaisaman sa ila, di ba? Kapil pagid visibility nga nagasalakay sa motor kung mga riding in tandem karon na kundi at least may ara maka bulig sa operation nila o kung visibility sa palibot sang city. Sa totoo sang may supply sila sang gasolina to daw wala man pulis sa dalan? Gabi ang ila operation sa to sa Mesquite 10,000 balang ang value mo. So ila gasolina for 1 month kung adlaw-adlawon ginilalibot ni kay go. Ano pa may ginpasto sa ilang proposal ang director sa Bacolod nga mula ni nga area ang ilang gina-priority during their operations. Kay anila naman si Sir Pagati may gimantungamon ginatag mo depende sa ila kundi ng operation pero masami sad to gabi ang ila paglibot sa mga motorized o kung motorcycle construction na Rex. Yaring yung palayago ni Mr. Frank Carmon angot sini. Nga duwa ka natabo, though why given siya nga substantial effect sa tao nga magalagaw kag magkanto sa amon ng mga tindahan. Amo na nakulbanda mo nga tao bla madlok na. Hindi kasi magwak sa balaya kag magkanto sa mga restaurants namon. No? More mangumpra, etc. Isolated din yung kaso. Ilagig ka kaso ang ginautdan ulo sa isa ka tuig, 5 ka tuig man, the wajib man. This is kuan niya. Taga daw hate crime ni bla por tigid ang kaapig. Ising man sang pulis. Sino gid lang gusto mga away pulis kabudlay gawa yung pulis bilog ang police force wala sa sling namon this is not worrisome so far as this is concerned. Ang amon nga discussion gani is ang what is worrisome now is tungod sang kalawig na gid sang aton nga restriction sa GIO kada mo na gid sang businesses na nagsira kag sige pagid ang sira buti nga nun sina damo gid ang nawad-an sang obra. Ang damo man ang wadan sang mga livelihood, hindi mga ga-deliver pagkaon, ga-deliver isda, ga-deliver utan mo sa mga restaurant na nagbuting. Ang nakulbaan namon, singani namon, dapat ang bantayan naton, alabi na gigyasing pulis, inibla ang 30 street crimes, tawag na lang 30, pero that will be 24/7. Nanong ni sila, hold up, snatching, akyat bahay. This is now signal nga ang tao, tungod kay way na obra gutom, si district, ang gutom is 24/7 pag-abot mo, kalingin ulo mo. Sa palayag ni Mr. Frank Carbon, sila kung sobra lagi kagutom, 24/7, wala niya nagapili kay kung gutomon kakagway ka choice, basi magkapamensar sa bagimo sang krimen. Ang kaaksyon niya, aksyon natin, hupo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:21 ang aton oras diri sa aton sining pangalagad. Salamat kid Aksyon Artayopon 12:21 na Aksyon Bryce standby no sa balita ni Aksyon na Brian Morden sa Nukpo kay arina ang aton sining DZRH Manila. Ang aton sining manginkopod ang kongresista former senator Alan Peter Cayetano diri sa aton sining pangalagad. Standby mga kaaksyon. Nasa linya po natin ngayon ang Kristiyanong leader, abogado at mambabatas na pinagkakatiwalaan ng mga Pilipino dahil sa kanyang integridad at sipag sa trabaho. Kilala sa pakikipaglaban sa katiwalaan at pagtatanggol sa karapatan ng mga mahihirap at mga nangangailangan kabilang na mga vulnerable sector tulad ng OFW, kasambahay, estudyante, manggagawa at mga may kapansanan. Sa ilalim po ng kanyang liderato bilang speaker na ipasa ang Bayanihan 1 at Bayanihan 2 na nagbigay ng tulong sa mga apektadong sektor at nagpalakas ng laban kontra sa COVID-19. Bilang speaker na ibalik niya ang tiwala ng taong bayan sa Kamara kaya naman napataas niya ang trust rating para sa institusyon. Ngayon naman po ang sinusulong naman niya ay mabigyan ng 10,000 pisong ayuda ang bawat pamilyang Pilipino para makabangon sa gitna ng pandemya. Ang tinutukoy po natin ay wala pong iba ang Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Magandang umaga po, Speaker. Magandang umaga, Sherwin. Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kababayan sa Luzon, Visayas, Mindanao. And of course, Sherwin, hindi nakakalimutan parati ng inyong himpilan at programa ang OFWs natin na suki nyo sa inyong social media. Nako, Speaker, kukunin po namin yung inyong panig tungkol po sa mainit na mga issue sa alleged corruption at deficiency sa paggamit ng pondong panglaban sa pandemya at ang inyong mga plano sa susunod na halalan. Unang tanong po. Kung masasagot ko, of course, Sherwin, it would be a privilege no, na ma-share yung aking mga opinion. Unang tanong po namin, Speaker, sa gitna po ng pandemyang ito, marami pa rin pong isyong hinaharap ang bayan. Ongoing po ang hearing para sa 2022 National Budget at lumabas na po ang report ng Commission on Audit at may investigasyon sa House at Senate tungkol sa corruption lalo na sa paggamit ng pondo para labanan ang COVID-19. Ano ang take po ninyo tungkol sa isyong ito? Well, Sherwin, Angelo, ano bang pinagdadasal parati ng isang leader, no? Hindi lang leader sa gobyerno, sa business, kahit isang nanay at tatay, hindi ba wisdom ang pinagdadasal? At kung titignan niyo po yung Proverbs 23:23, ang sabi doon, buy wisdom and do not sell it. Buy truth and do not sell it, no? Buy wisdom, understanding, and instruction. So bakit bibili ng katotohanan at wag tong ibenta? Kasi ang simula talaga katotohanan truth, di ba? Even si Angelo, yan, man of science yan, kilala yan na pinaglalaban talaga agham. Ano bang starting point sa agham? Di ba yung truth, no? So napaka-importante lumabas yung totoo sa mga hearings. Pero napaka-importante po na nakatutok tayo sa most urgent and most important. Ano ba ang most urgent and most important? Simple lang po, buhay, kabuhayan. Buhay meaning health, spiritual health, mental health, physical health ng ating mga kababayan. Ano naman po ang sa kabuhayan? Siyempre, kung hindi ka man mamatay sa COVID, mamatay ka naman sa gutom. Diba? So, yun ang dapat tutukan ng ating gobyerno at ng ating leaders. So, having said that, walang magbabago sa ating bansa pag hindi lumabas yung katotohanan sa mga hearing at COA reports. Hindi lingid sa inyong kaalaman dahil dito mismo sa inyong himpilan na interview ako ilan beses nung sa Southeast Asian Games, di ba? So on one hand, veterano po tayo sa pag-iimbestiga. Dalawang pangulo po ang inimbestiga natin sa corruption at sa impeachment. At of course, yung investigasyon kay Vice President Binay dun sa corruption din, no? And then, sa Southeast Asian Game naman, kami naman ang pinatawag. Maraming black propaganda, maraming fake news, maraming pinalabas na hindi totoo, napatunayan namin hindi totoo. Pero in the meantime, tinutukan namin yung opening ceremonies, tinutukan namin yung mga bisita natin, tinutukan natin yung hosting, at saka syempre naging overall champion tayo. So ako naniniwala po, kung totoo, lalabas talaga to. So kung yung mga hearings ay ginagamit lang para siraan yung administrasyon, lalabas yan. Pero kung talagang talamak ang corruption, lalabas din yan. So let it take its course, parallel course, let it happen, but at the same time, tutukan natin yung buhay at kabuhayan ng ating mga kababayan. Ika nga, walang bahong hindi sumisingaw.
And Speaker, Tama yun, Shuwin, di ba? Kaya kailangan mong alamin saan nanggaling yung baho na yan, anong source niyan, di ba? Yan po ba ay may nagtapon lang dyan na mabaho, yan ba may nabubulok na pala dyan, kaya mabaho, di ba? Kaya kailangan mo talagang hukayin at makita yung katotohanan. and ako, Speaker, marami rin pong nagsasabi ngayon na, at kayo rin po, ilang ulit nyo na pong sinabi na sana hindi election budget, kundi isang defeat COVID budget itong para sa 2022 na budget natin. Sa tingin po ninyo, sa kabila ng mga issue at controversies na ito, may papasa pa po ang budget at maging defeat COVID-19 budget nga ito? Mapapasabay yung budget? I really hope so. Pagtulong-tulungan po. Pero remember, Angelo at Sherwin, at veterano din si Angelo dito, no, nung siya'y kongresista, it's important hindi lang mapasa on time. It's important na quality yung budget. At nakikita nyo naman last time, di ba? Nawala yung para sa C-130, nawala yung para sa floating hospital ng Navy at saka Coast Guard. So napaka-importante hindi ito maging election budget. Ano ba election budget? Una, yung mga lugar lang ng kakampi mo kung saan kukuha ng boto, lalaki ang pondo. Pangalawa, if it's a choice between a very effective program of government na makakatulong sa lahat, and it's a choice of a program na hindi epektibo pero makakakuha ng boto, pinipili yung programang makakakuha ng boto. So I think it's quite urgent, no? And it's essential. Maramdaman ng tao yung gobyerno, yung national budget. Yes, may magagandang programa, pero ilan lang nakakadama. Tapos ang dami pang issues about corruption. Hinihintay ko pa rin yung report tungkol nga dun sa tablets para sa mga bata. Kasi sa Bayanihan 2, meron yan, no? More than 10,000, hindi pa lumalabas. Lumabas yung unang binili sa PPEs, hinihintay ko pa yung dinagdag namin sa Bayanihan 2. Nabili ba yun o hindi? At yun ay para sa mga sana, tanod, barangay health workers, etc. No? So, I'm really concerned, Sherwin, especially for our health workers na nagsasabi na ngayon pa lang na sobra na yung kanilang pagod, and then pag uwi sa bahay, makikinig sa balita, para bang priniprito tayo sa sarili nating mantika. So, I'm concerned about that, but I know that the senators and congressmen are working hard to prevent an election budget from being passed. Sir, bare months na. Pumasok ng September, sa susunod na buwan, October na, at filing na ng candidacy. Binabantayan ng taong bayan ang mga may balak tumakbo sa national position tulad ng presidente at ng vice-presidente. Sir, kayo po, anong plano nyo? Pagka-bear, naalala natin Pasko ang kapanganakan ng ating Panginoon at tagapagligtas Jesucristo. Alam mo, Sherwin, God gave us a choice. No? Ulitin ko po, di ba? God gave us free will. God gave us the power to make choices. Pero may consequences lahat ng ating choice. So, kung ang pipiliin po natin ay God's Word, and based on God's Word, we follow God's will, and based on God's will, we will do it God's way, alam niyo po, masaya ang tao. Magkakaroon tayo ng prosperity, magkakaroon po tayo ng development, magkakaroon po tayo ng peace. Pero pag pinili natin yung ways of this world, no, nung mundong ito, at ang pipiliin natin, sarili natin will at sariling way, dyan papasok lahat yung corruption. Kita nyo ngayon, di ba, yung casino sa Boracay, yung isabong, yung drugs na talamak pa rin. So it's very important that we give people a choice in 2022. Dapat magkaroon din po ng kandidato na Christ-centered, Bible-based ang basis ng kanyang panunungkulan. At dahil tayo isang democracy at inclusive ng lahat ng paniniwala sa religion, dapat meron tayong faith-based at value-oriented na i-offer na option. No? So sa diwang yan, it makes me more seriously consider running for president because katulad nga ng issue ng e-casino at e-sabong, parang walang nagsasalita dyan. Napakadelikado to, lalo sa ating mga kabataan. So having said that, Sherwin at Angelo, kayo nagpapasalamat sa tanong na yan. At siguro hingi na lang ako ng prayers sa ating mga kababayan to help discern God's will and of course kung ano tingin nyo na role ng isang Alang Cayetano sa 2022. Ako naman po willing magtrabaho at magsilbi sa kahit anong capacity. No? Pero I want to make sure that there is a choice in 2022 of following not only God's word and God's will, but doing it His way.
Kasi I think most of us naman try to follow God's will, pero pinipilit natin way natin. So it's very important that it's God's word, God's way, in accordance with His will. Sir, God bless you with your decision at maraming salamat sir na dito nyo sa amin unang inilabas yung inyong saloobin tungkol sa mga plano nyo para sa 2022. Para mo nang sinabing Sherwin na kailangan dyan din ako mag-announce sa inyo sa October, pero it will be a pleasure po. At salamat ulit sa inyong himpilan at programa. All these years and decades po of standing up for the Filipino people. Marami pong salamat sa inyong pagtitiwala. Ang ating pong Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. RH number 6, Sherwin Balana Bata Alfaro, DZRH. Ang kaunang-unahan Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid DZRH sa nga ato sining mother station sa Metro Manila. Upo dito si Congressman Alan Peter Cayetano, no? Former senator sang Republika sang Pilipinas. Kadtong tanay si Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa amay nga nakapatay sang anak dito bla sa Banwa sa Murcia. I-release kuno subong adlaw. Apang ti pangatubang sang kaso nga pagbayular sang armas lutang or paghupot sang ginadumilian nga armas lutang. Ambot kun nga makagwa sa subong nga adlaw man. Kay ti kung na-recoveran sang armas, ti may kaso gid siya. Unless kung magkapiyansa siya. Ato ni baloon ta sa kay Aksyon na Brian Morden plus ining babaye nga pilason sa aksidente sa Banwa sang San Enrique. Yaring kauntan sang report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Brian? Aksyon Rex sining nga udto na talana na nga iga-release ining amay nga mo ang naglutang sa iya sining anak kahapon dito ko nagligad gabi sa area sang Purok Pandanon, Barangay Pandanon Silo sa Banwasang Murcia. So suno padri sa kay Police Lieutenant Frankie Pasyente, amoning Deputy Police ang Murcia PNP, ang pamilya way nagidman nagapakita pa sang interes nga magpasaka sang kaso sa nasambit nga amay kay sa damlag lang suno kay pasyente. Ang pamilya mismo naghambal nga medyo okay naman lang sila nga nadula ining bata nga nalutangan sa amay kay nagahatag din man inisang perwisyo sa ila sining pamilya. Ilabi na gid sa mga ginikanan sini nga sang buhi pa ini Action Rex hindi makagwa pirme sa ila sining puloy-an kay nahadlok nga mapatay ini sila sang nasambit nga biktima. Action Rex. So sili nga udto matapos ang 36 oras pag detain diri sa kay Sambida Duran na paning amay iga-release ini siya subong udto eti wala naman sang affidavit pa agway siya na pasakaan sa kaso. So no kay pasyente o kung pasyente nga ini siya ang pasyente Action Rex ini siya ang nagahulat na lang sa affidavit man of non-interest nga ipirmahan sang pamilya Action Rex. Apang dugang padri sa deputy hindi luwas sa kaso ining si Sambida ang amay bangod ang pulis magapasaka diri sang kaso sa paglubag sa Republic Act 10591 or paghupot sang armas lutang nga wala sang nagakaigo nga lisensya. Pero ti pagwaon na siya gyapon anay kay matabo sini regular filing gid lamang Action Rex. So magaling makagwa sa because nga naglaps ang reglementary period. Yes, Action Rex kay wala man sa may nag-file nga kaso. So, ang pulisya way tamaran mag-file sang kaso sang illegal possession na ginsurrender na gito sang suspekto. Di na hikutar pa subong Action Rex ang pag-file sang kaso. Do kahina si Kuanaw? Sino ganin ng chief of police na? Si lipat ko kay daw permina sa daw wala chimpo. Gerald Muya. Si Muya gali. Oo. Do kahina sa iya. Kung interview mo do kahina man sa iya.
halin kahapon na sa subong way gid siya ka subat gini sa aton. Pero kay na nag-text back siya ara sa meeting. So Termila na siya meeting, adlaw gabi may meeting na siya. Guro Aksyon Rex. Ginataga niya kita sang numero sang deputy niya nga si Police Designate na sa kung natamaran siya magsabat sa mga katapo sang media ho. Designate siya sang mamaba si Yabla. May spokesperson tani no. Oo, parang kung why siya iya, kundi siya na lang. May gani kay ate si Police Lieutenant Frankie Pasyente. Oo. Pasyente. Listener tani Aksyon Rex. Halin pa ni sa talisay ni siya tugtog sumara. Imayo na saya kaya ra siya. Siya na lang na-designate na nga tagpamaba sa Murcia Police Station, no? Tidason gani kung may mga aksidente sa Murcia, palayo lang. Kung nagagid man, dili na lang ko yung makontak ni Aksyon Rex. Para nga sigurado na lang magkakuha daw ng information kay kung si Muya sa ligan mo, asos. Kundi mo sa matimingan nga matubang, di siya mag-release siya sang info. Yes, so dapat doon na huya sa iya. Mag-F2F gid ka mga duwa. Face to face ngayon magkabalo na siya bawal ang face to face mo. Pero pasalamat na tagapon sa iya kay gid providean sa kita subong nga adlaw sa numero ni pasyente ang iya sining deputy of Police Action Rex ano. Ari siya sa iya sining nga palayag. So meaning umiyara sa mga na magpalkaso. So kung hindi sila mag-file kaso, anong ginahimo? Ganun sila, sir? So para mga pala nangyari, hindi ka magpalkaso, pag ka pa pamili, anong tawag ka, pag naitay daw wala din na siguro mga nailasin na ng gupay. I-release ang suspect, sir, no? Mga pinaka-hours sa mga pagkapriso sila, sir, anti-release. Parang maganda, 36. Okay. So, probably, sir, mga sano siya mapagwa, sir? If in case with man. Pagwa na gid man siya, no? Ay, okay, sir. Action Rex sa matong palayag ni Deputy Police sa Murcia Police Lieutenant Pasyente Action Rex, ano? So, subong to, nagpanawag siya balik sa aton nga i-release na nila. Subong to Action Rex. Ang iban nga balita, mapwerte man nagluntad sa isa ka estudyanteng babae, masobra 20 pa lang ang edad na dislokar din Action Rex. Ang sining paa lumito din matapos nga nadalasa ang sining motorsiklo nga ginamaniho sang tricycle nga nagsugata sa iya. Ining biktima Action Rex ara subo nagaantos ang kasakit siya sining paa kag tiil. Amo si Maria Carla de la Torre, 21 anyos. Kag nagapurok ice ini, pumuloyo sang purok ice. Barangay Mabinuligon, Banwa, o kon Barangay Sibukao, Banwa sang Ilog. Nagluntad din ng aksidente kagabi mga alas 6:30 dira sa may purok Mabinuligon man sa nasambit nga barangay. Sunod diri sa kay Police Major Bonifacio Aral, ang hepe sang San Enrique PNP. Ang ining babae ara man lang sa iya sining dalan nga ginaagyan o galing sinugata siya sa tricycle nga ang nagamaniho nakainom sang makahulubog nga ilimnon. Action Rex. Kining nagamaniho sa tricycle ginkilala naman sa kay Roosevelt de la Cruz, legal ang edad nagapuyo sa barangay Balabag, syudad sang Lacarlota. Nakaagom ni siya sang minor nga mga kapilasan pating pasahero niya diri. Ang angkas man diri sang babae sa motorsiklo niya may pilas man to pero tuman kagamay. Pero initiative ara subong ulo pinahan kay lumubag ang iya nga paa. Action Rex. Gin paidan lang nila yon sa drug test ang driver sa tricycle as per polisan agad may balaan kung ano gid abi ni siya. Pero palayag sang doktor sa pag-check nila sa driver sa tricycle nga ini nga nagaparimaho gid man siya sang makahulubog nga ilimnon. Rason nga nagapatid rin kapulisan nga iya sila nga pagmaniho
nga hubog amo dito ang nakabulig o kung nakahatag sang dako nga disgrasya kay nagliko siya sa hindi iyang analan. PM now. Highway sa Sopol. Binulingon na barangay Sibok ako sa kapataran ng Nireti. Ikinis isa ka tricycle o isa ka single nga motorcycle. Tama si Maria Carla Dinatoy. Otis. 21 years old sa single. Taga pamuluyong na isang estudyante na siya, pamuluyong na isang krokay sa barangay Sibukaw. Aksyon na kabutong confirmation lang ni Police Major Aral sa ninasulbit nga aksidente. Balita sa Nokpo, Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:42 ang aton oras. Salamat gid Aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Nokpo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:43. Daligid lang mga ka-aksyon, may gina-verify ta sa area sang Police Station 7. Reportedly gindala siya sa ospital pero napatay siya kahapon. Ambot ko ang ginkabangdan ni kon balatian ko nadakpan ni siya sa by bust operation before mo sang kapulisan ta. Gina-verify pa karon sang kapulisan sang Police Station 7. Ato ni balaona karon dugay-dugay sa kay Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dire kita na standby na sa balita ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo, Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO, kag Aksyon Roger Gotib. No? Sa mga ka-aksyon ta, isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magaduong sa karutin kagang manami dire Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na.
Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa diri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start ini siya as a music station. No? This is the first music station within the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat. Ayos! Sige, manamyaw tanay sa kay Vivian Pondales Gomban. May lang pagpamatidra sa barangay San Juan. No? Kay Dilaos, kay Nanay Isabel sa Victorias, kay Joan Mill, may lang pagpamati, Ace Tipon sa Purok Lawayan, Barangay Banago, si Crystal Heart, tsaka si Eloy Di Antony, amo ni siya, Ace Tapona, ang panamyaw, Ace Tipon, no? Pilton Lipora, may lang pagpamati sa Pasay City. Dino Alik, Mary Jane Saludares. Ayos. Kay Jima Amar Morales sa La Carlota. May lang pagpamati, Gemma Amar Morales. Rodora Syoko, salamat gid Barrio Garay, ara naman. Si Rochelle Folencio Susana, gatamyo lang birthday subong sa inablos siya, si Britney Soyo, no? Happy birthday, Britney Soyo. Teresa Ferreira, watching from Manila. Teresa, salamat gid, no? Teresa Ferreira. Paring Binji Felisario sa Marikina, ga-monitor man Paring Binji Felisario. Richard Tang from Sagay. Richard, salamat gid. Jason Alegria, damo subong Police Action Rex tungod may pugutay na ulo kag may pulis pang ginpatay. Baw. Riit gid subong sang panahon gani man. Jason Alegria. Salamat gid Jason. Mayong udto lang sa kay Jason Alegria dira sa Barangay Mandalagan ga monitor dasla, no? Greetings lang from Barangay Montilla. Greetings lang sa Barangay Montilla, Moises Padilla. Loud and clear gid kamo didto. Okay. Mayong udto lang da sa kapitan namon sa barangay kay Ninita Alconera, the best nga barangay kapitan. Ayos, salamat gid. Jason Alegria. Kay Sherilyn Oro Javier, salamat gid. Nimisya Roques sa Barangay Tangob. Thank you so much Nimisya Roques, no? John Vicente sa Hamidan Capiz. Hagnaya. Barangay Hagnaya, Hamidan Capiz. Thank you so much kid. Melchorita Ferrer, may lang pag-monitor, no? Ashley Elizalde, may lang pag-pamati. Ashley Elizalde kay Nanay Aureng. Ashley Aika Halin kay Mama Tarsing sa Maaw. Salamat gid Ashley Elizalde. Okay na. Na putol ng mga mensahe. Sa iluhan ta diyan na yun, Sinday Blasa, may lang pagpamati, kag Lisa Joy Amoroso. Vivian Pondales, sara naman, no? O, sige. Karoon naman ng iba na. Mahinang kalaban, daligid lang mga kaaksyon na standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay.
nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo.
masimbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod sa luto sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bakolon nun kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod sa luto sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipalag na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalaman palanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo
ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Kaya tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang gusto factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na inanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 3 ang aton oras diri sa aton sining pangalagad. Kadto ang tanang balita ni Aksyon Eden Aboso sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa Yolanda Housing sa siyudad sang Sagay. Wala ginabandona suno sa LGUs, mga kaaksyon. May gina-follow up man ta sa siyudad suguno sang Kabangkalan ara si General Guillermo Ilasar. Check ta na dugay-dugay, no? Kung ano ang information. Salamat, Gid Bin Bads, ha? Thank you, Gid. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eden Aboso sa Kapitolyo. Aksyon Eden. Action Rex, gin klaro sa ang lokal nga panguluhan sa siyudad ng Sagay nga wala gin abandona ang housing project para sa mga residente nga apektado sa Super Typhoon Yolanda. So kay Attorney Ryan Bonghanoy, focal person sa Yolanda Housing Project, ang nagtrending sa Facebook ang sa pictures ng housing nga madamo to Action Rex ang natag-as ng mga hilamon tag mahigko ang palibot ang kabahin sa second phase ng amo nga proyekto. Dugang pa sa karon nagapadayon pang application kag validation para naman sa mga benepisyaryo kag sino kay Bonghanoy na kung makompleto na ang kulang isa ka gatos ka beneficiaries para sa phase 1, masunod naman ang pagbaton para sa phase 2. Palayag ni Bonghanoy nga nauntat ang maintenance sa lugar bangod sa nagapadayon nga COVID-19. Sa karon nagsugtanay ng LGU kag ang mga opisyal sa barangay Paraiso nga magbuligay sa pagpaninlo samtang wala pa na panghatag ang mga units. Sa ibalaan kumatagan na tanan nga Yolanda victims, mahimo matagan sang balay ang mga residente nga nag-i-start sa ginakabig nga danger zone sa dira sa syudad sang Sagay. Pero wala pa ni sang okupante sa housing project ne? Mayara na Action Rex ang 900 sa phase 1. Phase 1? Ano niyang damo ya hilamon eh? Sa phase 2 Action Rex. Phase 2? Yes, correct, Action Rex. Para sa phase 2, nagapadayon pa ila sining validation process man Action Rex. Kadamo sang wide balay sa Sagay. Ati ang ginauna nila Action Rex amo na mga naapektuhan tubala sang Super Typhoon Yolanda kay para gini sa mga apektado tumo sa nga panahon pero ti balila kung may sulusobra. Sa danger zone. So matiraton si Attorney Ryan Bonghanoy. Actually, ma'am, wala na siya napabayaan. May mga occupants na dira. No? May mga
duwa na sila ka site ang amon subong nga ginapatapos ang nga mapasudlan ang isa ka phase. Then after that, ina naman nga phase. And ongoing man ang amon subong masin kaya pa na nga post na ang ina nga unfortunate nga picture. Sige man ang amon process ang validation sa beneficiary. It so happen lang ina sa na area supposedly ang developer harap pa na sila sa pag-maintain dira. But unfortunately though di man sila mapangitaon, and then since our process is it would take time, kaya ginasiguro tagid nga we go through the strict validation. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon na Ida Naboso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Launa 7 ang aton oras. Life Extension, Vitamin D3. Pamati kay Gian Resisio, kay Maria Teresa Hofilinia, kag sa iban pa naton nga mga taga-palamati, no? Kadamo sang mga information nga nagasululod, no? Kay Paring Alan Navales, araman si Paring Alan Navales. Thank you so much, Paring Alan Navales, kag si Councilor Karem Feria, no? Karim Feria dira sa Banwasang La Castillana, monitor man si SB Karim Feria sa sining mga inora. Salamat gid ka, Councilora. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan na balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Droga kag utang, isa sa mga ginalantaw motibo sang Police Station 1 angot sa pagpatay sang isa ka persona nga ginutlan ulo nga nakitaan sa Barangay 2. Kagang lawas ini sa Barangay 38. Amo nang latest nga information. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Rex, may hapon kay SB Periada sa Castillana. Ba? Mayo nga, punda Councilor, monitor sa gali, no? Gatex sa imo? Oo. Gatex ko, nag-chat ko na sa... Gatex sa... Sa imo, gatex? Oo. Ate, good. Sa imo ya? Why Ate, text ka man da sa iya Councilor, no? Why ko lang, klala, siya. Ayun, di purma. Amo ni sab lang bata ni Councilor, ni Kapitan Chad Feria, guro mo? SB member sa SB Castillana. member, Karen. Okay. Bayi na bayi. Karen. Karen? Laki guro niya. Laki guro na, Karen. Abi ko Karen. Karen Peria. Do mga Karen do type mo, aw? Di kay natutubak ko din si Tita Karen. Ayun, di purma. Tita Karen, laki. Si sister? Si ate. Si ate, gali, si ate. Karen, tahang langit. No. Pahingog to kay Ed
box lumugdang. Box. Ano na sa box? Ate, butaham lang oil, bukol. Ayo di purma. Ayo. Si Kakonsilor ka rin periyada sa kasilana, sir, may ugto na si imo. Para dira ka papamati. Ni kasi ako kay Cap Chad Peria. Kay Jofred Jofred sa Panta. Sa Panta. Oh, yes, no. Si Daywini Puntino, Hello Idol Erex. Sa din sa? Sa Barangay Estefania ni siya. Estefania. Di na ka mo kalugar da. Ara na sa may... Hindi na sa Estefania. Basta na sa may proper mo. Basta sa Mambilog, Estefania. Mambilog? Mambilog lang yung Barangay Jis ni Iglesia. Barangay Jis na yan. Hindi amuaw. Si paring ala na bali sa subong sa group chat sa aton nga kuno masagana na galing iyada purok masagana alihis. Ate alihis gali hindi gali kuan hindi gali sino ang alihis si paring ala na bali sa. Okay. Si Tamis Boys bala. Correct. Tamis Boys. Ayo di purma. Ayo bla pre nga mga konbla nga mga flavor bla. Lain naman tani nga flavor. Tamis di sa Aslom Boy Hindi aslong naman tani pagi sa ato tani hindi na naman ang mga Tilay ko taga niya kada batuan anong tanong batuan man. Ayo di purma. Baklan ta bagros ko dito dula. Ara gali sa Silinhom si Inday Winnie Puntino tanate okay. Dili ka na lang baladay. Dili ka na makadto man. Puntino di siya pakadto aw. Ang buta di na sa pakadto yang buho may plano siya ang buta. Gasaylo para to sa iban yang sa iban. Hindi ka na magsaylo sa iban. Dili ka na lang kay may hangpon ka diho. May hangpon ka di malipay ka pa. Laban. Kaya ang ara kay mo si Rex Cantong. Laban Ayo di purma. Kag si Banahon niya bla. Hindi na magsilisyon-lisyo sa ibang estasyon. Dili na lang Steady na nabla, bakit na nabla na kuan, may tiban. May tiban? Iyang lilisuan sa... para magpilit? Para magpilit pala na lang ipagbukas sa Aksyon Radio dayon. Ate, sige. Ate, yes ko no siling Inday Winnie good. Si Inday Winnie pa ya. Mo nang namida, no? Di ba kita Inday Winnie? Si George Gargaseran siling niya, kuya, wala gid ka saylo. Correct. Namo na hindi na magsaylo. Saylo ya. Malingil pa na ulo yung sa saylo. Laban. Para naging steady sa Aksyon Radio. Ari di may utok na di. Sa Bruso pa. Correct may utok na sa Bruso pa. Alaban. Di ka pa mangita sinaman? Di ka mangita sa wala utok, no? Ayo di purma. Dara sa may Sita Market ita mo da utok, no? Utok ka ba? Sa Burgos, damo man Burgos, Libertad, damo Libertad. Pili ka na kung din ang gusto mong utok. Pero namin din utok ni Aksyon Radio, no? Laban. Kay marimis nga klase utok ni, si Katiberga monitor man, no? Si Katiber. Salamat yun din Katiber, no? Ano mga listener? Si Inday Vanessa Mayo, bla, sa Minnesota, si Vanessa? Oo. Ara siya. Salamat yun din Vanessa sa suporta mo sa Aksyon Radio, Laban Bay, punaw mo bisan pila pa. Ara tayo. Si Veronica Santillan Manukan sa Estefania man niyo. Damo Estefania. Dobra man sa Barangay Holda. Okay. Siling niya, amon niya Radio Action Rex la na ginasaylo ya. Oo, kami iba nga nagasiling sa ilo kami bla, papati mga kami bla. Gani pagkatapos tamyaw bla, lakat dayon bla. Tapos tamyaw, lakat dayon, tapos mabili pa ng mga bugas mga manok. Siya isa di Asis Maluwes kada mo sila Paring Ruel si Roma sa Barangay Villamonte Ate ato na ya, wala na liso-liso. Wala na liso-liso bisan sa Libertad pero sa magkadto. Amo na sa may manok kabligya, no? Dito way man tutupa manok. Daw naglupad na to guro. Ayo di purma. Do siling ito na lumapis sa matang manok nga mga kanya doon, ay man. Sugid lamigo tanaw. Sige lang, ambot kong sige pa na subong manok ya. Sige guro kiti do hindi man subong manok kada subong. Gali no. Kita mo si Marido permi lang manok. Kita mo tsura ito siya. Ayo di purma. Ang tsura ito manok kapula sa layo, no? Kung matamaan siya. Da manok kapula. Ang asang niya gapula man. Ayo di purma.
Ayo. Ayo, ang pakabuhi ato ni. Tinano ni? Ate, amo ni. Mapaabot naman sa simana. Sang? Kayuan, ito sa simana, mayroon naman na guro Mayara naman Pizza, ano to sa bungaw? 3, 4, buwas, Sabado, Domingo, 5. Ito yan, ginana. Mga pizza no images, guro, ara naman sa. Ati, okay naman na tirada da. Mayugid. May ginaya kaya at least Ayo di porma. Pagka 15 naman na, ante, tapos mo naman, murumudlor mo na sa kalimutan. Kaya naman takwao, no? Sa kay Ileri Jokino or Hokino. No na siya? Sa Coronadal, South Cotabato, ni siya monitor gid. Very good, very good. Thank you gid, Sir Ileri Hokino o Jokino da guro. Salamat gid thank you gid. Hindi na nga pagpamati Ti, okay? Okay, Sir Rex. Salamat gid Ayo di porma. Welcome, no? Anong latest ning motibo ni? Investigation niya sa case ni Glenn Paul Castillo, muna siya ang ginutdan ulo nga nakita ng lawas sa Rosario State Barangay 38. Kagang utod nga ulo dito sa may Puroksikay sa Barangay 2. Na ang latest development dili gipalayag ni Police Major Ramel Sarong ng hepe sa Station Number 1 nga so far ya ang motibo nga ginauso nila diri sa kamatayon ni Glenn Paul Castillo amo ang number 1 utang kay ti kun imo matutuman sa tupad sang bangkaya to may nakapaskir to nga parte sa utang Aksyon Rex mong plus nga ang parte sa droga isa man na sinalantaw nga ang gulo sa Station Number 1 considering nga ti ini siya may pending case sa Police Station Number 9 nga paglapas sang Republic Act 9165 illegal possession of prohibited drugs. Kaga nagapati man si Sir Aksyon Rex nga ang nagpatay sa kay Glenn Paul Castillo amo man ni ang mga persona nga nag-abduct sa Iyabla prior sang bangkay nga nasapuan Aksyon Rex kay mga alas 8 sang gabi ito sang Martes naging abduct ni siya mong saya dito sa may pulian sa may Dikahom sa Barangay Kabog after mga 1 hour ang nakaligat ya muning nasapuan ang iya sinipatay nga lawas Aksyon Rex tinagapati si Sarona nga tong 4 o 5 ka mga armado nga kalarkinhan nga nagkasulod sa balay ni Castillo nga nag-abduct sa iya amo man ni ang persona nga nagpugot o nag-utol sa iya sini nga ulo Aksyon Rex nga as if nga kung natawon mo ang manera sa magpatay kay Castillo according sa kay Sarona may kakik Aksyon Rex no now isa man diri sa mga ginalantaw nila nga ginauso man nilang anggulo nga luyag lang i-divert diversionary tactics ang ginahimo sang sining mga suspect nga nagpatay sa kay Castillo kay kung imo madumduman Aksyon Rex sang Domingo sang gabi dira sa may Rosario Street Barangay 38 so kundi dira gintiro kag ginpatay sang riding in tandem si Police Staff Sergeant Joseph Di Pomosino dira man ginbilin nga lugar ang lawas ni Castillo nga kung lantawon mo kag ginalantaw man ni Police Major Sarona nga daw as if gusto lang patarangon sini mga persona ang investigasyon nga pagwaoni nga pagbalos ang ginhimo abi no sa amo nga sitwasyon sa kamatayon ni Police Staff Sergeant Pomosino pero sila ni Sarona gusto na nila nga i-divert ang investigasyon sa police naton pero sila ni Sarona may mga anggulo sila ya nga ginausoy parte sa sila nga insidente in fact, si ni Pomosino gali siya ni ang direktor sang taltal sa San Sebastian Cathedral no kon si Mana Santa sana. Siya ni gali amuning nakuha tang information si ni Pomosino, direktor sang taltal sa San Sebastian Cathedral. Kag tatlo pa lang ni sa katuig, ligin patay man tong amayagli sang Sparrow, yun ito sang NPS sa may Pasay City blato, dekada 80. Dugay-dugay na gali. Oo. Muni sa gali. Muni galing pulis pag damo ginanabutan ni kay Police Sergeant Di Pomosino ni mo. No, pulis manigling amaya. Ti kanugon bla sa giya nga pagka-pulis sa serbisyo yang ati daw siya pa ni mamakas-bakas man panakop sa mga dalagko kag mga recovery nga dalagko nga Cebu. Kaya mo na nga sining ni Police Major Rames Sarona sa case ni Glenn Paul Castillo. Nga may utang ni sa kag droga man si Glenn Paul Castillo. Anong utang niya ni man? Ang natanaw di sang police ni Major Sarona basi utang sa droga man bla. Waya man mabayran nga basi dako ang iya nga na Sinong nagpiyansa to sa iya?
Ha? Sino ang pensa sa iya? Sila man di may kwarta man ni sila mo. Ang magulutod. Oo, si Glenn Paul Castillo, iti may mga utod man ni sa abroad, hindi ba? Oo, itong na-interview tang isa to. Daw ginamutan isang magulutod nga nakapiansa ni sa 200,000 mo. At posible po yung living partner, why ito ya? Oo, waya, madala. Ito yung living partner ya po station number 9 sa area ni Police Major Richie Gue. Ining case ni, again, going back sa case ni Glenn Paul Castillo, tiyan mo na yung subong in-establish pa sa police nato. Ito na to, may nabaton information si Sarona nga base kon ang ginpatay ni nga si Glenn Paul Castillo base nangin asset man sa dobla ni Pomoseno ti amo para karon ginapadalman man ni Police Major Ramel Sarona ti amo niya ang pagpatalang sa mga persona nga naghimo sa krimen sa papatay kay Castillo hindi niya makahatag sang hindrance sa investigasyon kinahimo karon ko ginausoy sa police station number 1. Yari si Police Major Ramel Sarona sa interview sa Aksyon Radio. Amo na ginagin investigaran kay base bala ang gin-ubra nila nga dito nila ginwigit ang patay nga lawas ni Glenn Paul base bala diversionary tactics lang para malihis ang investigasyon. So do may posibilidad sir nga i-divert nilang investigation yun amo na. Yes, amo mo na isa sige lantaw naman. Kaya may mga pasunay sir nga tinga of all place nga dito gid sa lugar nga napatay man si Pomoseno. Amo na gin-investigaran gid namon dayon din ta makakonsulta o makakambal nga related and ka insidente. Amo na gin-investigaran gid naton maayo. So it could be possible nga luyag nang nila i-twist ang inyo investigasyon patalangon kamo. Yes, amo na gin-investigaran gid namon. So dumalawig-lawig pa na sir ang daragan sa investigasyon yung kasi duwa na ka-separate nga kaso eh. Yes, duwa ka-separate nga kaso. Kag hindi nyo man ma-confirm pasubong kung isa lang ni ang gindangatan sinitanan. Yes, amo na hindi pa gid kami makahambal nga duwa ka insidente isa lang ta perpetrators or connected sila. Because nga kinalanon yung pag-ebidensya. Yes. Kabalogi ko sir nga ikaw mismo medyo pressured ka man gamay tungkol sining insidente, Major. Yes, natural na pag nasa ubra naman kung may insidente, pressured dito kami. Kag ginsukusan ginamon nga ma-resolbar ang among mga insidente. Aksyon si Police Major Ramel Sarona ang hepe sang Police Station number 1. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric magparuling report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang report nga nabaton tanga daw personal gid nalipat lang kumangkot kay Aksyon Eric daw personal gid daw family gid lang pa claimon sang bangkay ni sang napatay nimo. Ang amigo or kakilala nila nga diri sa syudad sang Bacolod hindi maka-claim sang bangkay do mo ning nabaton tang information gikan sa pamilya mismo no dito sa Cavite no pero ilang taon tanin ko nanong mga additional nga mga information sa sining balita ano balik pa sa may report pa sa Aksyon Eric Aksyon Eric si Kongkolobla ngot ko na parte sila dali sa Coimbra na sa kaso na blang sila nga mag-claim ang bangkay. Ay, ang sa station, din to, ang mag-claim? Ato bangkay blang ni Castillo. Oo. Sila ni Medyo Saruna, bisa sino na maka-claim sang bangkay, depende sa pamilya. Basta importante, may authorization lang sa pamilya. Actually, wala na problema, sila ni Medyo Saruna. Basta may authorization lang. O ang suspicion ni Saruna, basta hindi pag-release siguro yung sangkwa sa Pinoy Paro, basta may mga utang-utang. Basta may utang patuod, no? Oo, sa polis ako actually may problema, sila ni Medyo Saruna. Okay. Muna nang madugang ko na si mo, Aksyon Rex. Ang area to sang station tungid pa follow up ko, ara na? Way pa feedback. Way pa feedback. Sige. Karon dugay-dugay. Salamat gid Aksyon Eric. Thank you gid. Roger. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:25 na nga oras diri sa inyo sining palatuntunan. Daligid lang ha. Sa mga kaaksyon ta, constipation ang problema
Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:27, may lang nga pagpamati kay Madam Bernadette Lacson. Nga nagpamati, merligon sa agara, mana. Thank you, gid sa inyo tanan-tanan. No? Kag si Rochelle Evangelista. Kantuan taray si Aksyon Roger Gotibo. May balita pagikan sa syudad Sangkadis. Ini may kang tanan sa sining mga market vendors target sang vaccination team nga mabakunahan City Health magapamtang sang vaccination site mismo sa Cadiz City Public Market subong nga adlaw. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Aksyon Rex, bangod sa mahina nga response sa mga ara sa merkado sa siyudad sa Cadiz sa sining vaccination sa gobyerno, ginpakamayon na lamang sa City Health Office nga pati gayunon ang vaccination mismo giibutang ang vaccination site sa tunga sa merkado sa siyudad sa Cadiz sa buong adlaw. Kaya na, ila naging pasapito ang kanupit upad gidayon sa may Public Employment Services Office. Gini ang mag-serve sa buong adlaw nga mag-encourage sa mga vendors nga magpabakuna sila. Suno sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez, may mga 300 ka slots subong nga napartiniser sa mga yara sa merkado tungod nga damo pagikatama ang wala na kadto sa Cadiz Arena agod magpabakuna. Naripayag ni City Health Officer Dr. Maria Victoria Ibanez. May second dose sa kagapon, sa meron man first dose. Pero sa subong year, daw may nabilin pa tang mga 300 ka vaccine. So makadto kami sa merkado. Dito na lang ma-plaster ang vaccination team kay giningamon lang sa merkado, bala. So kada ang wala na bakunahan. So dito na sila karon ma-plaster. So malibot na ang enforcers nga makabakulo ng tanan social mula pa ng bakunahan kay ma-report lang ko subong nga aga ha ang aton positive 13 kabilet. Bagong sining nagdamo naman Aksyon Rex na nagka-positive kahapon lang nga adlaw, wala pa ganun mag-post subong adlaw sa bilis Cadiz ug yun Cadiz ng tracing nga nagka-positibo naman. Ginalantaw diri nga nagsaka ang amon diri nga COVID-19 positive nga nagdamot na karon sa 48. Nilitanaan ang ginapreparahan man sa local ATF sa gina-encourage nga kuntani tungod kay ara naman ang mabakuna ang tanan nga available na nga pwede magpabakuna labi na ang mga yara sa merkado, lakip na ang mga tricycle driver. Amo karon ginapanawagan ni Dr. Maria Victoria Ibanez nga dapat magkanto sa merkado kag magpabakuna. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Dili sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gotti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz kay paring Sunny Boy Arnaldo Paladar. May lang pagpamati dira sa Central Market kay Sunny Boy Arnaldo Paladar kagruhoy na Aurona Rihida Trava sa Valladolid. May lang pagmonitora. Kag happy birthday si Nablosya, si Rogelin Adlong, no? Rogelin Adlong. Salamat kita. Thank you gid kag happy birthday. Ayo, sige, dali gid lang mga kaaksyon na standbyan ay manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Ti alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Patayon aksyon radyo Pagkolon kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ang mga kaintangan Responsable ang pagbalita Pagtayo na ipalagnan Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
kadapya na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulog nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Simbanwa, mapugnaw na hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga wala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag Nasa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sining pangalagad, pero bago lang nakasulod ang information nga isa ka Ilonggo businessman, kagkilala gid ni sang taga Isla Sang Panay, no? Anay mayoralty candidate nga si Romel Inion ang inigo sang COVID-19 kag masubo ini nga balita kay ginbawian ini sang kabuhi. More developments dire, bantayan sa Aksyon Radyo Bacolod. 113 days before Christmas Day kag 120 days before paman mag takop ang tuig 2021. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mapagudbay na kita, nagagda kita sa masunod nga programang This is My Life, upod na kay Aksyon Wilma Sugaton sa kinandan. Ako ang inyo sinika Aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,